Iloilo City Traffic Management Unit kag LTO-6 magasapol pa lang agad ang balan ang operasyon sa pagdakop sa mga unconsolidated PUJ. Si Kim Salinas nakatuto. Matapos ang consolidation deadline, wala sa gihapon may nadakpan nga unconsolidated PUJ o kon makabig colorum nga nagabiyahe. Suno sa heads ang Iloilo City Traffic Management Unit, natala na pa lang sila nga makigsapol sa Land Transportation Office 6 agud istoryahan ang paghimuon itikang sa pagpanakop sang unconsolidated PUJs. Madumduman niya nagpatuman ng ICTMU sang stickering sa mga traditional PUJ agud mahapos nga madeterminar ang mga na-consolidate na kag ang wala pa. Sa karon, yara sa 93% o kon kapin 2,000 ka PUJ sa Iloilo City ang nastikeran. May nagkalabilin pa kita nga mga unstickered because may mga internal problem abi ang kooperatiba. May mga member sila nga still naga-defy. Kung may violation sila sa MUA, nga hindi sila magpa-sticker, so pwede namon sila masita. Suno sa LTO-6, padayon ang elaborasyon sa pagpangdakop sa mga colorum. Apang padayon pa nila nga ginahulat ang memorandum gikan sa Central Office. Agod magpatigayon sa operasyon batok sa wala na consolidate nga mga PUJ. Ang ato ni anti-corruption operation niya, sige-sige na siya. Only that we are still deferring sa pagtandog sa mga amuna kay wala pa kita sang order sa central office nga ma-implementa na kag considering nga tama ka sensitive ang amuna nga issue. Nagpasalig man ang LTO-6 nga galayon magpatigayon sa operasyon, pananglitan magabot na ang mando. Upod Kerumel Porquia, Kim Salinas, 1 Western Visayas.